Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:05. Balita Evening Edition. Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 20, 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kakaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, Bacolod kag Northern Negros Occidental ginpaidalom sa signal number 1 bangod sa Bagyo Auring. Miyembro sa Ipugon Group papatay sa magbato sa kapulisan. Sa aton mga nagapanguna nga balita national, malapit 5,000 ka individual sa Caraga Region gin-evacuate bangod sa Bagyo Auring. MGCQ sa bilog nga pungsod ginalantaw nga mag-harmonize sa travel rules sa mga LGU. Kag sa aton balita international, Russia gin-aprobahan ang ilay katatlong nga COVID-19 vaccine. Sa aton balita sports, kadlawan ni Mayweather nangin maggarbo. Kag sa aton balita entertainment, Julia Barreto kag Gerald Anderson spotted sa Sambales. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Sa aksyon! Aksyon na Radio Philippines Standard Time, alas 6:12, kakaroon sa Ritalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Kalakip na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Northern Negros o northern portion sa Negros Occidental kag ang syudad sa Bacolod. Sa weather bulletin nga ginpagwa sa pag-asa alas 5 subong nga hapon, kalakip sa signal number 1 among syudad sa Bago, Cadiz City, Calatrava, Enrique B. Magalona con Banwas ng Ibi Magalona, Escalante City, Manapla, Morsha, Sagay City, Salvador, Don Salvador Benedicto, Syudad sang San Carlos, Syudad sang Silay, Syudad sang Talisay, Banwas sang Toboso, kag Syudad sang Victorias. Samtang, ginapaabot nga magalandfall ang bagyo sa Dinagat Humunhon Leyte sa area sa Domingo sang gabi ukon sa Lunes sang kaagahon antes pa man nga maglabay sa Visayas kag Mimaropa. Ang bagyo ulihin na siplatan 440 km sidlangan na bagatnan sidlangan sa hinatungan Surigao del Sur. Ang konsinyang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 65 km por ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 80 km por ora. Sa iban nga balita lokal, ginpatigayon na subong adlaw sang IPM ang pagpanghakot sang basura nga nakalkal sang food control team sa nagapadayon nga pagpanglimpyo kag pagpanghawan sang Mambulo Creek. Sunod kay Executive Assistant John Marie Vargas, naglabot na sa napulo ka mga trucks sang basura ang nakuha sang IPM ilabi na sa kilid sang Taytay sa Halandon nga mo ang ilagin hatagan sa prioridad. Tugang pa ni Vargas, madamo pa sa nabili niya magbasura nga yara sa kilid sang Sapa nga wala pa malabutan sang pagpanghakot bangod ini ang nagakahinanglan pa nga ma-segregate. Gin klaro man sini nga subong lawang adlaw na tigayon ang mga operasyon bangod sa nga hindi magsibo nga schedule sang backhoe kag mga dump trucks sang IPM kahapon nga adlaw. Sa dugang nga balita lokal, patay ang isa ka miyembro sa ipugon na grupo matapos nagbato sa otoridad sa syudad sa Sipalay. Ang napatay ginkilala kay Eddie Ipugon na residente sa barangay San Jose sa Umanya syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel, nagpamuno sa CIDG Negros Provincial Field Unit paagi sa joint operations sang CIDG kag ARSOG Sipalay City PNP kag 15th IB. Plano pa kuntani sa mga otoridad nga mag-service ang search warrant kag warrant of arrest para kay Ipugon. Apang ginsugata ang mga ini sang madamo nga lupok. Dugang pa ni Daniel, bangod sa mga insidente, wala na sa mga nahimo pang ilahanay sa baylo na obligar ang mga ini nga magbato man sa suspect. Dugang pa ni Daniel, si Ipugon ang may 3 ka mga kaso nga mga robbery with homicide, violations ng 10591 ukon kaga illegal nga droga. Nakuha sa lugar sa insidente ang isa ka caliber 45 pistol nga gingamit ni Ipugon sa pagpalupok kag isa pa ka granada. Sa katapusan nga balita lokal,
Arestado ang 39 anyos nga lalaki pagman sa bypass operation sa Banwas sang Tuboso. Ang nadakpan ginkilala kay Albert Pardillo, residente sang Sitio Kanubgan, Barangay Bandilla, Banwas sang Tuboso. Sunod kay Police Captain Paul Kenneth Amagan, si Pardillo ang nalista bilang street level individual kag akto nga nagabaligya sa nga suspects nga na illegal nga droga sa pulis. Na-recover sa nadakpan ng 4 ka plastic sachets sa nga suspects nga shabu kag isa ka unit sang Rossi motorcycle nga ginapatihan gingamit sa pagbiyahe sang illegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo, epektibo nga supplement para sa hypertension. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A,
ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22, kakaroon sa ritana sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginanunsyo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRMC nga malapit sa 5,000 ka tawo ang gin-evacuate sa Caraga Region bangod sa Bagyo Auring. Sudo kay NDRMC spokesman Mark Timbal, nakabaton sang report ang hensya sa Regional Disaster sa Caraga nga nag-preemptive evacuation ang 1,241 ka pamilya kag nagatinera sa karon sa 36 ka evacuation centers. Ang 1,241 ka pamilya katumbas sang 4,847 ka individual. Gin pasiguro naman ni Timbal nga istrikto nga ginasunod ang minimum health protocols sa evacuation centers. Sa iban nga balita national, ginalantaw sa Department of Interior and Local Government o DILG nga magaresulta sa harmonization sa travel policies ang kada local government units ang pagpaidalom sa bilog nga pungsod sa mas halog nga COVID-19 quarantine status umpisa sa Marso 1. Sunod kay DILG Undersecretary kag spokesperson Jonathan Malaya, kinahanglan nga ma-harmonize ang nagkalain-laing nga travel restrictions nga ginpatuman sa kada LGU para sa domestic travels o travelers sa tuyo nga ma-revive ang ekonomiya sa sektor sang turismo. Ang National IATF kag National Economic Development Authority kun NEDA amo ang nagduso nga ipaidalom sa ang pungsod sa Modified General Community Quarantine umpisa sa Marso 1. Sa dugang pa nga balita national, inanunsyo sa Department of Information and Communications Technology kun DICT nga nagsaka ang Global Mobile Internet Ranking sa Pilipinas sa bulan sang Enero. Base sa report sang Internet Access Performance Metrics Provider nga OCLA, ang Pilipinas nagsaka sa ika-86 sa ika-111 sa pareho man nga period sang 2020. Ang speed test analysis sang OCLA nagakover sang 140 ka pungsod. Nagagawa naman sa datos gikan sa Internet metric provider ng Philippine Telecommunication na partikular na sa fixed broadband average download speed ay nakarecord sang 32.73 Mbps sa 2021 nga may pagsaka sa 4.10% halin sa 31.44 Mbps sa tung Desyembre 2020. Sa katapusan nga balita national, nagpatigayon na sang aksyon ang Department of Health sa Central Visayas para mapunggan kag hindi na maglaptag na diskobre nga duha ka mutated nga COVID-19. Magapadala pa sang dugang nga samples ang DOH Region 7 sa Philippine Genome Center para makakuha sang dugang nga mga detalye angot sa duha ka mutation nga inisyal nga gintawag nga E484K kag N501Y. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga tama pa kat
temprano agud nga iangot ang duha ka na discovery nga mutation sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Region 7. Dugang pa ni Roque nga isa sa factor ang pagtaas sa mobility sang tawo sa ginpaidalom ang rehiyon sa Modified General Community Quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita, international sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansay anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagbayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Yan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang alyaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, ginaprubahan na sang Russia ang ilay katatlo nga COVID-19 na vaccine nga amo ang Covivac para sa domestic use. Sa nabaluan, duha na kabakuna ang ginaprubahan sang Russia, lakip na diri ang Sputnik 5 nga gin-develop sa Gamaleya Institute. Ang preemptive approvals nagtugas ang concern sa pila ka scientist apang ang inoculation sang duha ka udang nga shots ay nag-umpisa naman sa mass scale sa Russia. Kung sa Russia lamang pagkatapos ng trials niging patigayon, kag ini ang nangin madinalagon. Ang Sputnik 5 ang unang ginaprubahan sa tung bulan sang Agosto 2020, kag ang late stage trials ginumpisahan naman sang bulan sang Setyembre. Ang mass vaccination ang ginlunsar sang bulan sang Desyembre 2020, kag pagkatapos sang preliminary trial nagwa ang resulta nga ang bakuna ang mayara sa 91.4% nga epektibo. Kag sa aton balita sports, nangin magarbo ang ginhimo nga pag-celebrar sa kaadlawan sang ika-44 nga birthday sang retired US boxing champion nga si Floyd Mayweather o kon Floyd Mayweather Jr. Magluwas sa mga sikat nga mga personalidad nga nagtambong, ini ang ginpatigayon sa super high-tech nga lugar sa Fort Lauderdale sa Florida. Nag-abot ang boxing champion sakay sa iya 2 million Bugatti Supercar sa nga nakasuksok. Sa di nakasuksok ang pila naman ka milyon nga presyo sa iya nga diamond nga alahas. Ginpatuman naman ang istrikto nga pagkuha sa temperatura kag social distancing sa lugar. Sa pihak nga makitaan ang mga bisita nga nakasuksok sang face mask. Ang retirado nga boxing champion ang wala naman yan nakasuksok sang face mask. Kag kalakip sa debaluan, kalakip ang boksingero sa listahan sang highest paid athletes sa Forbes magazine. Kag sa aton balita entertainment, si Julia Barreto gidman ayhan ay nakuwaan sang litrato nga nagbisita sa isa ka private resort nga ginapanag-iyahan ni Gerald Anderson sa Zambales. Ini ang pamangkot sa mga netizens nga nakakita sa litrato nga nag-viral sa karon sa social media. Base sa naglaptang litrato, makitaan ang duha ka babae nga nagapungko sa pader sa Hayati Private Resort nga propiedad ni Gerald sa Botolan, Zambales. Isa sa mga babae sunod sa mga netizen amo si Julia. Nag-effort man sa pag-post sang litrato agud ikumparar ang nawong ni Julia sa yara sa picture. Sa madumduman nga sadtong Setyembre 2020 naglapta man sa social media ang litrato ni Julia na kung sa diin ginaligar magkaupod sila ni Gerald sa pareho nga private resort. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Kag inyo ginpamatihan ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 20, 2021. Ini naman ang inyo alagad ni sa Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.